komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:04. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, thank you, Sir Bray. Kag mayong gabi man sa imo, Sir Bray, kag sa tanan palamati sa sining estasyon. Diri nga atong lakat sang panahon, Febrero 4, tuig 2021. Tail end sang frontal system ang padala niya nagapikto sa eastern nga bahin sang southern Luzon, ilakip man ang Visayas. Samtang northeast monsoon ang nagapikto sa ibang nga bahin sang Luzon. Ang Bicol region, Marinduque, Romblon, Mindoro provinces, ilakip man ang Samar province, makaagom sa magalumo na kalangitan, kaya kinipagapdan sang laligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat, dala sang tail end sang frontal system. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, ilakip man ang Aurora, maka-eksperyensya man sa magalumo na kalangitan, kaya kinipagapdan sang light rains, dala naman niya sang northeast monsoon. Metro Manila, kagiban nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya sang kasarangan tugtub magulugal-umo na kalangitan, kaya kinipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga sang localized thunderstorms. Negros Occidental, ilakip na siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tugtub magulugal-umo na kalangitan, kaya kinipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan.
Kasarangan tubtob may pagbulumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasidlangan ang padayon nga nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob mabulubalod. Sir Bry. Nag-gumgoom siya pero hindi man 2 months, sir, ano? Yes, sir. Sige. Salamat gid, Sir Dave. Sir Bry, salamat kag may gabi sa misulat. May gabi, sir. Sa balita, una sa aksyon. Matulotawag gid palibot ta, pero mo nagyapon ang pagpahinumdom naton kada gabi sa inyo ang mga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon ang aton panaming. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09 na. Subong nga adlaw, Webes kita, Enero kon Pebrero 4 na 2021. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bago lang kita gindeklaraman nga ang Aksyon Radio Bacolod sa survey sang Nielsen Maka-Aksyon numero 1. We are number 1. Balantayan man ang next na naman Action Hands nga survey sa Aksyon Radio Bacolod. Kita mo ka pangilay ako Action Hands, no? Una sa balita. Una sa aksyon. Ano ayan ang bot silingon sang pangilay ni Action Brian Morden man sa bag-o naman nga survey man? Galing kita diri sa Action Radio, Action Hands, no? Mag number 1 man, mag number 2, number 3. Doon di man gid big deal gidya kayo. Doon mo lang ni sa pack kanino, no? Pero sino may ari naman, no? Basta maghililikog ni kung mag number 1 na naman liwa. Ang nagapamati, no? Sa kalipay, Action Hands. Kita mong pangilay ko nga, kita nyo nga doon pangilay ko Action JM, ha? Timan inyo na, kung sa Bisaya pa, timan inyo na nga pangilay kay naanay uno diha.
Oy, bukas na aton sa nga Facebook page, actionradiobacolod.com.ph. Ano in Action Hands, isulat kibasahon ta. Paki-share lang, paki-likes, and paki-click lang dira mga ka-aksyon, ano? Plus, mga ka-aksyon, ang aton sining sa web to bisita kamo to. And then sa YouTube naton, kag sa aton sining Twitter account, no? Bisan dili ko makadto na. Una sa balita, una sa aksyon. Timprano kapag pakanlaw sa amon. Importante, gadasok. Amo ginaya, gagapunsok. Kung isang aton talking time, ganino, no? Do ginalagas tala, no? Bangod sa kadamuon sang commercial. The commercial speaks louder than the result. No. Musta naman. Ginauna-una ko lang subong kay damo, kapanunlog, blaw. Sunloganay naman lang ni Garo. Suliton kong pangilay ko sa inyo dua. Atangin ninyong bago nga survey, ha. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga texters naton, yaring numero 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Butalan na mensahe nyo 2 to 3 liners lang para basahan gid naton kag hindi man out of the context aton sa nga issue kag balita. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Onboard na, top-toplas nuwaving tak na sini nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Bausoso sini nga hapon ako mismo nakasaksi isa ka pribado nga SUV sedan rather action hands ginamaniho sa isa ka babayi ang nagpalagas sa Highway Patrol Group. Nagpalagas siya? Ay grabe. Diri sa may circumferential road. Kaya nga natalopang dan sang HPG nga wala plaka ang iya salakyan sa unahan. Aksyon firing line. Sang ginlagas, kundi naabtan gid dito sa may home site nga porsyon. Naglias-lias to sa mga gagmay nga alagyan. Natsambiyahan niya gid nga amo man pagliko ka nakit an action ninyo kan action John nga naga sunod ang HPG siya nga nagamotor sinunod namon ay sos wala labot nga wala plaka gali si inday way man lisensya. Action firing line. Ay nag-inano ni sila yaman sa gikamaniho sa salakyan nga wala sang kompleto kag ko nakadalasa sang tulo dalaga niya to be. Ang taga HPG mismo mo nagpara sa Action Radio pinarahan kami sang Highway Patrol Group. Kaya naghambal sa 00, ginpalagas siya ko ho. Why plaka, why lisensya, kag kung ano pa nga wala sa iya. Action firing line. Next time, magmaniho ka mo sa lakyan, abi, komplituhan nyo man. Ina ba lang, hindi ka mo pwede kalakat sa mga kababayan, may babayinhan, mga kababainhan. Hindi ka mo pwede kalakat kung hindi ka mo kasuksok sang inyo nga iner dira sa inyo dughan. Action firing line. Kay mahuya kamo, di bla? Damo na blang ako na nga for ihimplo lang na action hands Hindi ka mo maglakat sa pampubliko nga lugar. Inaguro kung desperada ka na or desperado, no? Desperada ka na or sa ibang nga pungso. Diri sa ato niya bawal na mo, no? Hindi ka mo maglakat nga doon di kompleto ang kagalingon nyo. Way ka mo bra, way ka mo panty, way ka mo brief di bla? Kung di do ka sa action hands, the same as kung naga-drive ka sa lakyan, di ka magdala nga wala ka lisensya, way ka plaka, way ka dokumento. Kaya kung makasangit ka thank you. Action firing line. Tikay na to, ginsuma-suma na action dyan, action ninyo tong balayran niya sa LTO. Tilapit-lapit, 15 to kuno ho. Ti imagine mo na ha. Ginsugal, inang 15 kababayad mo na. Way ginaya income nga mabalik sa imo. Action firing line. Ginegosyo mo na gro fishball, may ginansyahon ka pa na action hands, di bla, no? Action firing line. Napanomdom tama lang si banda nga mahiligon mag-drive nga wala sang kompleto abi pahigad yun ang salakyan niya. Sa iban nga balita mga ka-aksyon, ang nokpo na dugangan sang isa ka pulis nga nagpositibo sa random drug testing nga ginpatigayon sadtong Enero 19. Actually 32 sila ka miyembro sang PNP kag siya ang ining Police Chief Master Sergeant from Negros Occidental nagpositibo sa illegal nga droga. Action firing line. Ato na siya subong sa Pro 6 and ginpaidalom liwat kinkuhaan sang urine samples na naman again para sa confirmatory test, no?
para masigurado for the second time around kung mag-positive pagid siya at disgrasya. Action firing line. Sang nagligad nga Disyembre may corporal man to. Tiyato ya why impas gito kay nga ang first positive. Confirmatory drug test niya positive. Administrative case road to dismissal from the service. Action firing line. Imagine mo na kanugon blas ang imo sa nga pagka-pulis, no? Kanugon si mo sa nga pagka-pulis so si kanta lang sang suyup-suyup. Action firing line. Sa iban nga balita, dito ya sa Sagay, nag-inaway nga mag-asawa, gintawag ang bana nga magwa anay sila puluyan pagwa ya. Sugatao niya aksyonen ang wala, binangon, liog kag ulo gid sakam siya patay. Action firing line. May manawag gini sinyo balay da nga daw di lang sigurados kagabihon bidulom, di ko magtuga-tugagwa kay damo demonyo galing nga gabantay sino. Action firing line. Ay perte, diri sa Bacolod mga kaksyon dito kadlaw mo ko ni sa balita sa San Enrique, oh. Isa ka naga-motorsiklo, pinarahan kay wala helmet, kundi pundo. Naga-checkpoint ang pulis mo, na? Pag pundo niya, ginpagitaan sa Action JM sang ORCR, lisensya, na naman imo yung kadimalason pag-abot, yan nahulog ang isa ka sa siya nga syabo. Action firing line. Tani helmet lang tong case ya mo. Tipla ng helmet, isa ka libo, 1,500. Damo na be. Ay nahulog isa ka sa siya, kung inukay, damo, pagigali sa siya. Action firing line. Tibis helmet lang, syabo ang ginatubang yung subong pagid nga kaso. Action firing line. Dire sa Bacolod mga ka-aksyon, maki-update kita sining duha ka mga dalagko nga insidente kahapon nga nagluntad diri sa aton. Iring pag ginaligar hold up sa isa iya ka babae nga si Angelica Montalvo. Ginpatay gid ini pero gagwa man sa iban pagid nga senaryo sa investigation nga base may love triangle diri. Action firing line. Pwede nga ginhimo sang suspect pa nga ka-aksyon nga ginlitok lang, no? Para pag-imbestigar sang police abi hold up pero sa baton nga istorya may bahin pagigugma diring istorya karon na i-update ta ini, no? Action firing line. Kag i-check taman ining ang asset sang NBI 62 anyos nga ginpatay man kahapon ni na broad daylight diri sa barangay 32 sa Bacolod. May ID siya nga asset ini siya, but according to attorney Rinwa sang NBI, last year na recall na ni sila gali kay Kwan inang may pandemya daw hindi nagid useful sila bla, pero tingala siya may ID pagyapon nga nasuksok ining nasambit nga biktima. Action firing line. Pero I don't know kung gamater bala sa pagka-NBI asset niya ang pagpatay sa iya or may personal problem siya, grudges. According sa mga reports, base may mga lain pag iya nga kung ano kalinabo sa iya, di man ita na nakatutok lang sa pagka-asset niya sa NBI. Action firing line. But according sa pinaka-update sining family, why na sang balak pa, no, nga magpa why na sila balak pa nga kwan sila nang ginatawag naton nga magpa-autopsy sa amay mga kaksyon, no? O kung sino napatay, we don't know. Action firing line. Balikan ta na karon diri sa Bacolod diya ang 32 ka kwarto nga himuon isolation facility quarantine makaksyon nga ginpatindong sa DPWH. Lapit na lang kuno action hands usaron. Action firing line. Why na si COVID-19 manug-usar pa lang. Action firing line. Si COVID-19 subong adlaw sa Negros sa Bacolod anom sa Negros daw sobra pila to. Pero ang isolation facility nga ginpatindog sa DPWH sa may circumferential road sa may Alihesa, ulusaron pa lang. Action firing line. Nga mo nihaw. Tapos nangita pakitaya sang lugar nga himon vaccination center. Why not nga dito na lang das oktaran kedamo to kwarto. Action firing line. Tingagawon ta na butang aircon dira tubig suga kag iban pa para di na sagi pangita sang mga eskwelahan para magamit na panglimpyo sa mga aton nga mga maestra dira para pagbukas ang klase kun nagbalik-balik man slash normal why na COVID ako na nga mga sitwasyon da. Action firing line. Sige, sa Negros Occidental nga balita bakaksyon sa aton sining nga pagpangalangad subong nga gabi COVID-19 cases sa San Carlos, 7 kadlaw nga sunod-sunod ang pagsaka. City Home Subdivision ginpaidalom na ganit sa zonal lockdown no sang sinigid lamang. Action firing line. Pero tema na ko naglinong ng San Carlos subong nagbalik naman sa pagsaka sa COVID-19 basig wa mo nig tuman sa protocol diha dong inday. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta ni kara mga dlagko nga detalye sa balita lokal mga kaksyon.
Bang Logayawon ko anay dito sa balita sa National COVID-19 update kita kay nga subong adlaw nagdugang sang 1,590 ang positibo ang bugos na nga positive halin sang December o last year nga nagumpisa gid diri sa aton by account mga kaaksyon 531,699 ang aktibo 32,775 ang nagapabilin iyang o kon ang naka-recover na 487,927 kagang patay 10,997. Action Firing Line. Ang speaking gyapon of COVID-19 mga kaaksyon according iya sa DOH, no? According iya sa kay Under Secretary Maria Rosario Vergire, no? Nakaistorya na sila sang Interagency Task Force o kon IATF nga posible action hands ang isa ka tawo nga nagasuffer subong sang COVID-19 nga virus. Posible siya tapikan man liwat sang bag-o nga virus sininasambit nga virus. Action Firing Line. Pwede gali nga duha action hands. Grabe man no. Nga nagwa ining report bangod sa pagtuon nga ginpagwa man sang Southern Brazil mga kaaksyon. Nga may mga pasyente to subong action hands nga duwa ka virus ang ila sila nga ginadala-dala. Action Firing Line. Mo grabe man niya kadelikado sinino. That's why hindi kita mangin kampante gid sa sila nga mga tinion, ano? And palayag pa din ni Vergire nga ang ining virus nga ini diri sa Pilipinas wala pa na detect kundi salamat na kumbaga way pasing tawo abi diri nga nagasuffer subong sa duha ka virus kundi kado kanami no pero nagapabilin sa 17 ka persona kon individual nga may ara sang UK variant mga kaaksyon diri sa aton na Action Firing Line. kamay pa nga hindi na madugangan pa ara sa aton sini nga gobyerno ang hugot ang kontrol para hindi na madugangan ini plus sa pagkooperar sang publiko nga hindi dapat magpakatig-a bagol. Action Firing Line. Sa ibang nga balita, maki-update kita sa Christine Dacera case mga kaaksyon. Kaya ginpasiguro diri ni Justice Secretary Minardo Guevara. Basta nalipat ka kay Christine mo isang flight attendant sang PAL nga nagligad nga 31 sang December sang gabi, nagparty-party sila sa isa ka hotel dira sa Makati City, upod ang 11 ka iban pa nga mga lalaki kag lalaki gid. Pagkaaga na sa puwan na lang ini siya nga patay sa batrab mga kaksyon. Batab. Mga batrab ba niya? Ako niya man. So dito, kadamo na sa nagkalahinabo sini. Ang police, the final result nga ginpasa nila sa city prosecutors dito iya sa Makati mga kaksyon. Nga ang ginkamatyan siring ni Dacera, amo iya ang paglupok sang iya siring nga ugat dira sa sulod sang lawas niya sa may kuani tagipusoan ni Risem. Now, ang pamilya way nagadula sang paglaom. Padayon sila nga naga-investigar plus the fact nga ang National Bureau of Investigation nagintra diri kag sunod diri kay Justice Secretary Minardo Guevara. Nagahambal nga ang NBI may siparar nga investigation regarding sini kag pahuman-human action hands. Ipadala na nila ini sa Makati City Prosecutor's Office kay kabalo ka may 11 tanan ka mga ginasunto nga mga kalalakinhan ining ang pag-file sang kaso before sang rape with homicide mga kaaksyon, 3 dito nagkaladakpan pero kay nakitaan sang City Prosecutor's Office nga kulang ang ebidensya sa mga kaso ginpangboy-an ato. Action Firing Line. So lang tawon ta kay Pebrero 11 may ara sang preliminary investigation nga himuon regarding sini ambot kung anong resulta sini ina ang aton bantayan. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon nga dulod lagko dito sa national, ang iban nga balita sa national are kay daw mayo ni nga balita para sa aton. Pamati ang may ara sang salakyan, pribado man o kon pampubliko. Kay hindi nagid matulon ni Senate President Pro Tempore Ralph Ricto mga kaaksyon. Nag-file ini siya sang resolution number 638 no? Nga dapat action hands on taton sang DOTR kag LTFRB lakip na diring LTO ang inugpatuman nila nga Private Motor Vehicle Inspection Center mga kaaksyon.
Kamadom-duman ninyo ng isa ini kadako nga isyo. Ining isa ka center nga before ikaw magpa-rehistro sang imo sining nga salakyan, pribado man o kon pampubliko, magaagi kaanay sining ginatawag nila nga PMVIC. Dira ka mapacheck sa salakyan mo, isa-isa may checklist na dira. Makitaan may diferensya lang imo sining signal light, may diferensya lang imo sining isa ka bolt dira, may diferensya lang ang kun manuna, may lake dang imo sining makina o kuno da, hindi ka kapasar, hindi ka makaparehistro. Hambal diri ni Ricto mga kaaksyon, wala sang may nagluntad diri sa sining ining PMBIC nga ini, wala sang may nagluntad nga public or public consultation o kon hearing man lang mga kaaksyon. Action firing line. Nagyuhom man si Ricto matapos mabasahan nga nabutang didto sa ila sining nga guidelines ang roadworthiness nga ginatawag. Tiway ko kabalo kung anong bot silingon sang smiling face ni Ricto sining world o kon roadworthiness, kay kun akon opinion ang ining pag-check sa mga salakyan sining isa ka center nga ini, da wala gid sang dako nga connection sa mga aksidente sa dalanon. Most likely ang aksidente sa dalanon action hands may diferensya ang driver. Action firing line. Amo na day matudtuod nga istorya. Pasensya lang ha, pero amo na da ang realidad, no? Kagambal pa din ni Ricto, kamahal sang panukot. Hindi man matawag nga legal gid bala ini. Kag basi amo pa ni action hands ang umpisa. Kag ugat sang korupsyon. Mga kaaksyon sa sulod kag sa guaman sang LTFRB, DOTR kag LTO. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon didto ya sa area sa Mindanao, duha ya ka mga persona ang pinangluthang sang kapulisan. Ini sila nagkaladakpan kaina sang agagin kilala nga si Raha Buayan. Si Rasul Dobpatig kag si Bards Dobpali. Purti nga mga ngalan kag pilyedo, no? Didto ini nagluntad sa Raha Buayan, Maguindanao. Nga pinangluthang ining duha, no? Ini sila gindakop, allegedly may connection sa mga nagaluntad iya nga suicide o kon pagpaluntad nga pagpamumba dira sa may Cotabato City kag Central Mindanao. Kag ginakabig maning duha mga kaaksyon nga international or miyembro sa international group nga Dawala Islamia nga nagkalamatay kag pinangluthang sila sang pulis. Suro sa report, nagpangagaw sila pusil sa pulis kundi pinangratratan sila. Action firing line. Patay ang duha ka mga lalaki, no? Aring iban nga balita kay didto ya sa lugar mismo sang aton presidente sa syudad sang Davao mga kaaksyon, sa diin pinakaakig ni presidente so na sang way pa siya nakapungko kag sa nagakampanya pa lang siya. Hambal ni Mr. President siya sa loob na 6 na buwan. Uubusin ko si Shabu. Action firing line. Pero dito nagluntad siya kay Action Hands, 2 milyon na ginapatihan Shabu ang nakitaan sa isa ka donasyon nga ipasulod kon tani sa Davao City Jail Action Hands. Action firing line. Ginbato nila ning donasyon sa City Jail sadtong Disyembre pa, no? Pagkatapos ara ni sa sulod sang 26 ka plastic sachet, naka-package ini siya sa packing tape, no, ginputos. Ang iban diri sa tubular pipes sa salon lang nga daw kuana inang square, ano? And may marijuana. Ginpaagi pa sa isa ka religious group. Tinakabaton sila sa report nga may ara sang kontrabando nga nagsulod sa sini nga jail. Check nila dito may lang kay ara pa lang sa stockroom. Ginabukay nila ati 2 million pesos ang pamangkot diin halin ang donation nga ini. Action firing line. Sino ini nga mga sino nga religious group nga ini? Amo ning dako nga palamang kuntanon mga kaaksyon nga dapat tukibon ni Inday Sara Duterte. Action firing line. Gintokray ko na lang kay nga subong ang mga tandimanay sa politika action hence mabasa mo sa social media. Pwerte mo. Inday Sara for President, Vice President Manny Pacquiao, vice versa. Pili ka lang sa duwa.
Gusto mo si Sara magpresidente o kung si Pacquiao magpresidente, si Sara ma-vice president? Action firing line. May nagagwa man subong nga di ko kabalo kung si Raffy Tulfo o kung si Erwin Tulfo for president. Vice President, action hands, si Willie Revillame. Action firing line. Vice versa man, pili-pili ka lang. O pili-pili ka lang, sinong gusto mo? Grabe, subong iya mo. Nagalutaw man ang ngalan nga Grace Poe man for president, Manny Pacquiao for vice president. Action firing line. Kag syempre, may oposisyon nga bakod. Si Vice President Leni Robredo mapapili man presidente. Actually, subong may ginlaunch na nga grupo nga supporter ni Leni Robredo for President Action Hands. Sa nagligan nga gabi, ginlawag ko sa inyo, may mga kalendaryo na ito nga dalagko sa Quezon City nga nagalinapta. Subong nga panghatag for free. Nga nabutang to, dako pangalan sang ran, sara ran, sang sa mga numero kung anong mga high tide kag low tide. Action firing line. Oh. Ginapang busi-si ko na action hands mo. Di ang Balinday Sara Duterte, wala akong alam dyan. Mga gawa-gawa yan sa mga supporter ko. At sinabi ni Inday Sara Duterte, hindi ako tatakbo for president sa 2022. Bakit? Bakit naman? Action firing line. Hihintayin natin yan, no? Ang kadamo sa ngalan subong nga nagaginuwa. Kita mo si Senador Dick Gordon subong? Action hands? Si Senador Dick Gordon ang magpa-check or magpakuha ka sang swab test sa Red Cross before kundi 5 mil. Siya kung pwede palang himuon tala ni Excalibur. Action firing line. Hingagaw, may pulso pa. Sadya sila mo. Sige, pag gusto ka mo na kung sino magpadalagan presidente, ari lang kami diya. Sa mo nga panahon, kung gaugtas ka mo, may gaugtas sa panghimanwa subong ni Presidente Rodrigo Duterte. May nagapabor man, no? Bisan taga diin kamo subong nga naga-monitor sa aton sa pagpangalagad. Kung nagaululugtas kamo sa mga leader nyo da sa barangay, sa syudad, banwa, probinsya, amo na ning panahon naton nga makabalos ta sa ila. Action firing line. Hindi tiya magbalos nga kilkilan ta sila because nga ibaligya mong buto sila kundi mabalos kita iya nga mangita ta sang bag-o nga bulutohon kag papungkuon nga leader kung nagaantos man ang kamo. Action firing line. Diri sa Bacolod subo action hands. May ara na sang nagapa-interview nga may gusto niya magpapili alkalde sa Bacolod kunwa ay nagidman. Ha? Kunwa ay nagidman. Di ko lang ipaglawago ng ngalan sa iban nga mga istasyon guro duway pa man nagwa, may ara na sa istasyon nagwa ni ngalan pero diri sa amon hindi lang anay. Kay kun siya gidya magkanto di ka magdeklara kag kun anong plano niya ti welcome. Action firing line. Oo, baporte na gani kasadya sa binalbalanay sa politika des Bacolod. Diri sa Action Radio, wala lang tagalingga intragid pero sa iba do makan-anay ng mga leon kag tigre. Action Brian Borden. Action firing line. Pero dire kita sa seryoso nga balita sa syudad sa Bacolod Bakaksyon kay nga ini nagluntad nga pag ginaligar hold up o kon love triangle man kag gining pagpatay sa isa ka ginaligar asset before sa NBI makabig naton bala ini nga isa ka insidente gid lamang nga medyo hindi ta magproblema o dapat problemahon. Action firing line. Makabig bala ini nga isa ka isolate gid lamang nga insidente or dapat naton kabigon ini nga seryosohon sa aton City Bacolod City Police Office kay apektado diri unang komunidad. Hadlok na ang tawo subong hold up no? Kun hold up gid man. Una diri kadua diri apektado negosyo. Sino pang malibot ti plakadlaw kung may pinatsanay din bro delight. Action firing line. Oh, di ba? Apektado diri makaksyon ang aton sinipag sinalayo. Nga magpiktuhan ikaw. Tigalabay ka lang na like for example kahapon dira sa Barangay 32. Galakat ka lang da galaya tapos may target to galing nga palatsyon ara ka manda. Kag ko napisikan kada karon sang 45 dito maghambal excuse me, way ka dilabot dalagan. Action firing line. Damo na bala, pero hindi lang amo ining duha ka kaso sa Bacolod Subong nga wala pa padayon pang investigation. Before kadamo na sa mga cases naton diri, naghalin na lang ding isa ka BCPO chief mga kaksyon, do wala pa gid ta may na-file na ta kaso or may ara may na nasulbar na kita or ano nga sitwasyon, abi usisaon ta Bacolod City Police Office. Action firing line. Medyo masako pero mingila sining nga kuan mo ang hipet diri mo si
Police Colonel Rolando Manuel Miranda, no? Mga Miranda man ni ako niya mando kayo. Daglain ang akong gasulod sa utok ko sa regional office. Action firing line. Placido, no? Diri sa syudad sa Bacolod back action. Sulamboton ta suwang ila sini nga public of information officer abi. Bag-o suwang ila sini nga PIO gali, no? Si Police Lieutenant Liberty Injape, no? Ang bagong PIO subong isa ka babaye diri syudad sa Bacolod. Action firing line. Mangonsiho kita after sining duha ka dalagko nga insidente kahapon, ano bala ang mga precautions kag mga mando sang direktor sa Bacolod sa mga kapulisan diri sa probinsya o kon diri sa Bacolod angot sini. Action firing line. Ano bala ang mga tikang kay ti o kon lantaw naton ang mga suspek ga sinakay sa mga galante nga mga salakyan. Ang mga suspek nagasakay sa motorsiklo. Kumusta nga ton sila nga checkpoint abi, no? Kumusta nga ton sila nga police visibility patrol? Online sa firing line. Sa aton sila nga linya Mac-Action, we have on the line una ko ng interview sa iya bilang PIO diri sa Bacolod si Police Lieutenant Liberty Injape. Ma'am, good evening. Good evening, sir. Mayong gabi sa tanan nga pagpalumati sa imong mga programa. Aha, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Ma'am, because ang insidente kahapon, una-una mangkot lang ko ma'am, paano na ton kabigon sa Bacolod City Police Office ang insidente kahapon? Isolate lang, big deal, or what etc. Anong pagkabig ito sa ma'am? So sa liwat, sir, mayong gabi sa tanan, no? So, ang kahapon nga insidente naton sang shooting incident, according gani sa aton nga City Director, Police Colonel Manuel A. Placido, nga kami nang nakibot man na sa isa ka adlaw lang may duwa kita ka incident ng shooting because nga sa nagligad nga mga sinimana naging zero man isa sa mga incident. So ang kahapon is makabi man lang nato siya nga mga isolated, no? May mga rason kung natabo atong mga respective nga mga krimen kahapon. Isolated lang to ma'am kay may mga rasones abi, no? Ang pagkatabo namo sina kumbaga may mga personal sila iya nga mga grudges damo nang botsilingon ma'am. Yes sir, oo, tanan nga mga natabo kahapon is kada isa sa ila sa to may mga motibo man nga nagkalain-lain kung nga natabo atong krimen kahapon. In short, ang aton sinidwa ka hepe naka-establish na sang motibo gid sang krimen because mahambal naton nga isa ka isolated case gid lamang, may mga motive na sila, may ara naman maybe siguro sang labi na gid diri sa may 32, may ara na bala sang suspect ato ma'am. Sir, ang aton nga investigasyon sang duwa ka to ka insidente kahapon, ongoing pa ang aton nga mga pagpalap sa mga ebidensya. Ang aton nga duwa ka chief of police dira, sige pagid ang ilang exert sang effort pa nga makatipon pagid sang dugang mga witnesses, mga ebidensya agod na napabakod ining kaso naton kag ma-identify atong mga suspects na naghimo sa tong mga krimen, sir. Aha, sige. Anyway, so hulat-hulat to naton hindi man basta-basta gid nga within overnight abi may investigation na kita, no? So sa kalangay sini ma'am, even though nga ti ma'am bal kita daw ka-isolate lang sang case abi, pero ti mga suspect nagabitbit sang armas luthang, ang iban gasakay pa sa maayo nga mga pribado nga salakyan, iban motorsiklo. And hindi lang nga case, may mga case kita nga iban ginasulod sa sulod sang puloy-an mismo do ka inablan daw ang safety do wala na gid, no? Anong pinakamando karon ni Sir Placido regarding sini ma'am sa pagpatigayon abi sa mga may mga may pabakod pagita sang patrolling naton diri or checkpoint or etc. nga pwede naton ini sila prevent abi nga mga cases ma'am. Yes sir, ang tungod sa tong matabo bisan pa man sang mga nagiligad, ang aton nga city director hugot gid nga nagmando nga bakuron pagid naton ang aton nga kampanya kontra sa mga
illegal activities, ginapa-heighten niya ang police presence and police visibility. So, tanan natabuan nga mga krimen, ginapadugangan pagit naton ang aton nga presensya sa mga kapulisan dira. Ano man ang pag-intensify sa aton nga mga police operations, conduct na siya no sa aton nga mga random checkpoint. Ang ginapabakod pagid ang aton nga mga offline sita nga ginahubla naman naton ina sang una. So ginapabaskog pagid naton ina nga mga police operations, sir. I understand nga aton sini nga mga criminals. Ang ginabantayan nila sini ang likod man lang sang pulis mo. Siyempre kunara si pulis, hindi man sila basta-basta magwa man, pero ang atong ginapangita diri tsambakon tani no, paano naton ini mahimo abing nga sulod tsamba nga magkaladakpan gid sila ma'am. Yes sir, no. Kagani amo na nga ang aton nga city director, wala gid naghatag ang hindi na kita maghatag ng tsansa na malutsan kita liwat gani nga sige-sigihon namon ining kampanya naton sa mga illegal activities, sa mga nagapangbitbit sa mga armas. So padayon lang gid po ng amon nga kampanya sir. Nagpadayon kami nga magabantay sa mga ato nga mga kalye, agod nga sa dason ay mapaiway na naton ang mga nagtalatabo. Ako personally hindi matago. Every night once nga pauli ako no, gakasugata ko prangkang istorya mama, way ko papil sa imo subong nagakasugata kong patrol actually nagalibot giman diri sa Bacolod night time no. Yes. Pero nga aton nga mga killer subong bala mostly doon di na night ginahimo kundi broad daylight. Paano na to ma-address ini ma'am? Mo gani sir, man ang hambal kadina ni city director naton no nga ang problema naton sa kagabi nga mga krimen na address na ina naton. So ang natabo naman ini aga pa so ang kung ano man ang kampanya naton na ginahimo naton sa oras ng kagabihon, pagkasiguro namon nga ang himuon man namon sa aton nga mga tingadlaw para nga mas kung ano ang nahimo sa matingad nga nagtawhay kita nga wala kita sa insidente. Yes. Amo man ang matabo sa mga masunod nga mga inadlaw. Kay pag insindi naton diri dogin ang opportunity gin grab sini mga killer blang ang wala na sang border control, wala na sang inabalang hugot gid katama. So naginuwa man ini sila kag nagbalik gid man halos hindi gid man totally normal 100%, medyo nagdulo normal gid man ang syudad sa Bacolod. So morning situation subong ma'am. Mga 1 week ka pa lang nag-PIO ma'am, pero ano man may ideya ka na ma'am kung mga previous cases to may na-filean to kaso or ano nga sistema? Ako sa mga 2 days pa lang din man kung ano pumpo. Pero aton nga base man sa aton nga ginapatigayon kada semana nga meeting naton sa mga chief of police, ang mga krimen nga mga pending na sa ilang mga kaso, ginapatigayon naton nga konsulta kung ginapatigayon nga mapasaka. Nga kaso no kada semana nagakanda kami sang MPO. So ang wala mapasaka direkta kinasang aton nga city director kinahanglan tanan nga kaso masolbar gid naton no kay gina-checkyer man kita sa higher office. So, siyempre, para man sa katawhayan man isang aton nga mga complainant na siyempre mapile man ang kaso. Anyway, stay dire sa Bacolod before si Sir Police Lieutenant Colonel Ariel Pico pa mag-interview kami. Aminado to siya nga somehow may ara sang kakulang sang ebidensya, wala sang may magatindog nga witness. May CCTV man ma'am kung isa pero makakadlaw ka kaya ang CCTV gali design lang way gagana daw na gani tama gani sir may mga gina-check man tani kita nga mga kaginasaligan nga mga CCTV gali iban nga ina wala man naga-function sang maayo. So atong sa 32 kahapon kita kung may mga CCTV to ang atubang to do mga commercial man to gani Action JM na
commercial area man to ma'am, ti basi makabulig-bulig kung may CCTV. Ina ko nagasigang CCTV kay basi pantakot sa ilaga man blaw. Oo, yes sir, mo to ang aton nga istorya, ang information halin sa station commander sa police station 1 na ginasakyan na to nila ang tagiya sang establishment o sang building na may CCTV na kabay nga may ara lang sila sang kopya para ma-request naton kag makabulig kuntani sa pagsolbar naton sa sinong nga krimen nga natabo dito. So ma'am, anong panugyan naton sa Bacolod noon and even the Negrosanon nga nagalagaw din sa Bacolod? They need bala nga makulbaan sa amo to nga mga situation kahapon nga asod nga kaso or okay lang taya? Daw tawhay lang ta ma'am. Ang amo gani sir no, ang hambal sang aton nga city director, kami may mga malapses man gid no, hindi man gid na naton ma-prevent na matabo gid ang mga krimen kay amo na gani pagtalikod naton or kita man ang ginabantayan no, pero ginatpa siguro sang aton nga Bacolod City Police Office nga ang Bacolod badayon nga magiging malinong kag ang Bacolod City Police Office nga mga kapulisan padayon din nga nagatrabaho agud nga hindi na masulit ang ini nga mga nagkalatabo nga mga nagkakibot gid sa aton sang kahapon. Sige, dira lang kita ni Asta ma'am, ano? Salamat sa mga time, may gabi ka mabuhay ka ma'am. Thank you good ma'am. Thank you good sir. Mayang gabi. Yes ma'am. Action Firing Line. Si Police Lieutenant Liberty Japi Makaksyon ang bag-ong Police Information Officer sang BCPO. No? Doon pala siya kadlaw gali. Maybe guro first time yun nakapa-interview diri sa aton sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Pero will verse na. Alam yun na lahat. Action hands, no? So, kung isipon mo gid, why kita dapat sang kahadlukan kung ano man nga mga pangluthangan ay kahapon ang naglahinabo diri sa Bacolod. Because nga may nakita naman nga motibo diri ang kwan mo, ang kapulisan. Atong isa allegedly aside from hold up nga gina-check nila, love triangle maybe meaning may ara sang personal nga kontra. Action Firing Line. Pero na tanan mga investigation pa lang way pa sang conclusive dira ha. Andiri naman niya sa may barangay 32 ti anay miyembro sang NBI or base may akig nga mga tao personally sa iya because ang iya sinipag ka NBI asset, no? Damo sinabla. So ina tanan ginakabi ginanga isolate nga kaso kay ko galingon may ara sila enkwentro. Action Firing Line. Magambal kita nga inang daw kadelikado gid inablang pang hold up inang galakat ka lang sandala niya tumbahon ka nga way ka man balo anong inang ka simple lang nga tao si mo ka man sala normal mo na ginatupay na patay. Action Firing Line. Naway ka muwang bla may nagapamatay iya nga hindi mo mahangpan anong rason. Anyway sige actually gusto na to lang buton kung tan action hands ang ano mo ang Committee on Police Matter bla Peace and Order sa Bacolod. Abot ko na rin pa ng mga komitiba nga ini. Action Firing Line. Ang gauyat na si... basta balo na naslang sila. O yung mat-amat, nakamubutwa. Dalapit na lang Oktubre. Ma-file na tabla si Use. Action Firing Line. Guwa na kung may nagmay na kay makabulig man kung isablang ilo interview mo. Hambal gini isa ka papakot action hands. Ano si action hands? Sabi, tistingan ko si action hands. Abi kison GM, babi. Ano ang pinakauna nga makitaan or kinahanglanon gid sa panahon sang kampanya? Ano nga butang nga kinahanglanon gid sa panahon sang kampanya? Ano abong sabat mo action is? Kwarta imo, kwarta. Anong kinahanglanon sa isa gid ka politiko bla sa panahon sang kampanya? Ka-action hands kwarta. Ikaw action JM anong imo answer? Palagpatilan na ba ng imo kwarta man? Kwarta man. Pasensya gid hindi kamo kadaog load sa ako no kay sala inyo sabat no. Action Firing Line. Ang pinakauna nga kinahanglanon sa mga politiko sa panahon sang kampanya action hands, amo niyo? Microphone gid ya. Action Firing Line. Microphone gid diri sa Bacolod subong ginagamit ang microphone sa pagpangampanya. Kung magkadto ka sa isa ka kampanya, anong una puluton sa politiko? Microphone. Action Firing Line. Amo na microphone gid ano? So, way lang. Labay-labay ko lang ng kampanya kay nga subong daan,
palayag nga ang kampanya hindi na face-to-face action hands. Hindi na sila makapalapit to sa mga kundin nga mga barangay kag patigayon sang tipon-tipon. Action firing line. Pero 2022 pa man to, dugay pa base sa tunga-tunga sang 2021 si COVID-19 way na ni. Action firing line. Na 7:50 Action Radio Philippine Standard Time sini nga portion ginadulong gid sa aton sang habon nga pampakinis. Subo nga panahon do hindi na gid mahambal naton binga inang sagya kay gid pagwapa da mayo kay di man kitaon kay naka-mask ka, naka-face mask ka, naka-face shield ka. Pero nami nga makinis gihapon ang imo nawong. Kagang imo sini nga panit Action JM. Dapat makinis gid ang panit mo. Kung may gatol-katol kada, da may kurikong kada, da may himbis kada, banyo sang Zanton Plus nga habon. Action firing line. Ay narekomendar ko na sa inyo ya tanan nga mga kakaspahan sang inyo da nga ulo da kakason nya ni. Di ka na mag-shampoo pa, no? Di ka na mag-shampoo pa. Mag Zanton Plus nga habon ka na. Hindi ka naman Action GM kinahanglan magbakal pa sa mga pin shop da nga mga spray na pang body spray na. Ano pa mga Victoria, ano tawag sina? Secret? No? Anong panawag sina? Di ko kaintindi ko. Way kuya matsakto na akon. Oo. Ano pa nang ibanda nga mga mahalalon gani nga gina-refill ang dagani ho? Di mo na kinahanglan Action hands. Mag Zanton Plus nga habon ka na lang niya. Waay na shampoo. Action firing line. Way ka na kinapangita pa sang mga spray pa da sa lawas mo. Kag makibot ka sa una, galakat ka sa dalan to way ka ginasapak sang tao pero subong galakat ka sa dalan damo gi sinunod si mo kay kahamot si mo ya. Action firing line. Pero pagbalikit ko manog sukot gili sa utang. Dia. Gina-endorso ta sa inyo ang Zanton Plus nga habon. Tinatawag nilang new normal. Karon digid gay. Gusto ta lang i-update kiti kakwan pa ka hilaw pagid sang kaso nga nagluntad kahapon nga pagpangluthang diri sa syudad sa Bacolod. Ano ba lang update sa pagpatay sining 62 anyos nga ginaligar asset sang NBI before? Kag ano ba lang update sining pag-hold up or love triangle nga kaso nga ginpatay ining isa ka babaye? Pagbalik naton karon digidugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:52. Okay. Manamiyok kita anay sa mga utod ta. Rose Napaton, good evening. Sumbray, greet ko lang sister ko, Georgie Margin Casador. Happy birthday. Thank you and God bless. Rose Guevara Araman. Si Aris Tagalugon. Action Radio Monitor from Cebu. Action Brian Halong. Salamat. Almira Lim Malazarte Araman. Filinora Oliveros. Good evening. Sumbray, monitor lang gihapon kadagabi. God bless. Salamat. Sir Alex Montesa, Sir Bry, Baldavid, si Inday, driving without license, plus nagpa-invade pa siya, si Inday, gupi gid pati dughan niya, katul pa, tangkugo niya, Sir Bry. Manog Feb 14 pa naman. Richard Derquito, Araman, Action Brian, alarma ang patyanay sa Bacolod, damo gid wala solve. Ano yan, kuya? Amo nang problema da, kay wala gid halin sang 2019 do kadamo gid pinatyanay di 2018. Nonoy Noel, Action Bry, good evening. Monitor kami diri sa Villa Maria Homes. Sumag, greet ko lang dira sa Corbada, Punta Taytay kay Brad Agot kag Miss Mary Ann Tiberio. God bless, thanks. Si Jody Biaco Araman, Biaco, hello. Rowena Sanchez, hello Bacolod. Alex Montesa again, Tatay Fred Madred kag Guillermo Clarito, enjoy di sila Sir Bry sang imo programa. Upod ka mo? Grabe di ba si Sir Alex Montesa? Kabisan di ilan may Victorias, may Don Salvador. Ano international ni sino? Puting suroy niya. Si Apple Barido Florentino. Good evening, Sombray. Kag sa asawa ko dira sa Bacolod Homes, Royal. Always gid pamati Action Radio. Leah Younger Esquivel, Action Bry, monitor from Talisay City, keep safe lang. Michael John Season, good evening, Action Bry, greet ko lang, Schoolmates Batch 92. Raymart Grande, Phoebe Catherine, dira sa Barangay Talok, Baguio City, gapamati gid sila subong. Salamat. Monitor from Chato Elias, Paranaque.
Noel Amar, nagamonitor man, tamyaw lang, friend ko na si Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, Amerika. Veronica Santillan Manukan, Jen Oy si Sir, nagamonitor man, Godspeed. Alma Agravante sa Bater, araman si Sir Bert Hirapusco Caraballo. Ang aton nga salakyan halos recon, ipatulon nila sa mga operator ang hindi makatarungan nga lihok. Ano pa? Ay sus ko. Salakyan tayo sa Pilipinas nga halos si kandhan tanan-tanan surplus tapos ay sus ko. Martin Aliling, John Elvin Tumakin Brosi, watching from Sipalay City. Jab Julio Alpas, Gemma Makila, nagsumbray, good PM in Saktogid. LTO 2015 pa ang plaka nga bag-o na bayaran, wala pa hasta subong. Makon mo na. Why nila pinang palupad yung mga plaka niya. Jocelyn Libon Dispuho, salamat. Robinson Nilios, Action Bray. Evening, lapit 6 years, wala Japon, maubos ang shabu. Siling ni Digong 6 months lang. Alunan Suset, good evening Sir Brian, watching Hong Kong. Cheng Tayad Al-Corin, uy, taga DSB. Pinuwayan gido. Good evening Action Brian, monitor lang kami Barangay Pinuwayan DSB. Kumusta dira kay Kapitan Henry Al-Corin? Siyang mangho dira, no? Kag mga pamilya Larida. Pamilya no pa. Basta damo da, kumusta kamo tanan? Ada Mandrigos Rob, hi sa kadamo sang napatay dira sa subong, left and right daw sa Manila mulang ina before makita or mabatian subong ya kadamo nagidira patay. Paano mo mahambal nga safety gihapon ang place sang Bacolod? Scary. Inday Blaza, Del Sarad Magada, good evening Sumbray, watching live from Isabela. Please greet lang Magada Gomez, Arjo Fernandez, Miranda family, thank you and God bless. Chris Vilma Treyes, good evening Sumbray, watching live is Toms 3, Barangay Stefania, God bless. Sir Bia Jonathan nakatutok man, Pudding Boy. Nami sang pudding nga mo. Basta may mag-order da pudding ha, hambalan nyo lang ko kay refer ta ka mo ka Sir Bia Jonathan, may I don't talk on libre ya delivery sini, pero naga-deliver na siya as in ini nga pudding niya hindi niya pareho sang pudding sang una nga Action JM. Ang pudding sa una inang ginadunot-dunot ng mga panos nga tinapay bla. Tapos makibot ka pa kay may ara ya dala nga mga higot mga hilo. Ay porte ang kay Sir Jonathan biya Jonathan nga pudding niya as in fresh na fresh ganiya. Lang hap mo gyud kanamit porte ni siya magkumos mo. Kumos maghalo bla. Hilda Catalogo Vicente, mayong gabi Action Bray, monitor lang ko diya sa Manila. Virgil Pinda, good evening Action Bray, monitor lang kami diri Japon sa may Celine Homes. Halong gid Action Bray sa maulanon nga panahon and God bless you always. Thank you. Rosalie Villorente, good evening sir, great ko tatay Paran, happy anniversary. Nung Ede Adorio, Hilda Catalogo Vicente, God bless at regards sa mga utod ko sa La Carlota kag Tangob, Subiron, Nazareno, Alisbo, Vicente family, Idol Bry. Salamat. Si Annalyn Hodinba. Dapat lang kasi that's why you have a job. Ano ato? Si Annalyn liwat. Grabe nagid krimen sa Bacolod. Porti na tuod. Tulo talaga sama lang pro galinumba ya pinatsanay. Bilen Salaw, si Rochelle Turbela Araman, Leo Corneja, good evening Sumbray, nagamonitor lang ko diri sa Charito Heights, salamat gid. Athea Kim Iriman, Veronica Santillan Manuka, nami tuod ak Sumbray sa Kaspa. Oo, ang Santon Plus nga habon to. Nami sa Kaspa to. Pasensya Action JM ha. Nga pamangkot sila abyo. Lilian Balagusa Raman, Ana Madrigos Rob again, simple lang gamit sir, 500 pesos kag sardinas kay amo ina kalabanan nga butante. Baylo nila ilakalag sa sintimos kag forever gutom ang kapalit kag baghala ka reklamo nga nagakagutman sila kuno. Sir Alex, Sir Bry, kanamit sa mga current issue sang program do kanami man tani magkomentaryo pero medyo monitor mode lang. Pwede ka comment sir kuan lang mga 2 to 3 lines pwede gid
Para mabasa taman ng iban, sir. Comment na ba, sir, kay kabla ka komentaryo mo, mas dalom pag sa akon. Para madugang pag nga ton sining knowledge, no? Albert Salcedo, Action Bry, monitor lang ko di from Isabela. Sila ni Treybal, good evening live, watching from Cansilayan, Murcia. Hi to Best Marilo Silo, halin kay Lani Treybal. Oscar Bito, good evening Action Brian, watching kami di sa Manville Subdivision, thanks. Stephen Magbanwa, good evening Action Brian, nami tani kong taga Sineco naman ma-interview mo kung ano kadasig da mag-action ilisang poste nga utod kag ano pa, salamat. Sige. I-set ta na, no? Di lang ko mag-promise pero monitor lang kamo kay labuton tang taga Sineco. Andrian Valentino Bogs. Good evening, Sombray. Subaybayan tagid ka. Ubos kanon tungod lingaw ko sa imo nga programa. Imagine mo manambok ka this program ko sa Michael Jandula ka na paton bo grabing amigo ko nga kuano kameraman, no? Gamonitor sa ako, no? Bugal sang Lupisay na Street. Kilid Kanter. Kilid Kanter gaungan-ungan. Lani Tribal watching from Murcia, and good evening Leia Galido of San Miguel, Murcia. Idilaos maraman upod si Nana Isabel Kativer, good evening Sumbray, greet lang happy birthday sa brother ko Kapare Vere sa Barangay Araal, thank you gid. May nag-greet din, hindi ko mabasa, no? Hindi ko mabasa, basta good evening Sumbrayan watching from DC2 RPHS Alihis Bacolod. Salamat. John Mines or Mines nagamonitor man sa Pandanon DSB. Mathirisa Diruque, good evening Sumbray, mangkot ko tani ang paano makakwa form sa mga single mom, sir. Salamat gud. Form para sa ano, ma'am? May takabalo ko na nung kwaan mga form. Sanso Jaime Allen, good evening Sumbray, watching from Houston, Texas. Stay safe. Wow. Si Bebstor de Silias, may gabi Sumbray. Great ko lang Mr. Coronald Tordesillas, happy birthday subo nga adlaw. Kasang transloading Mars maaw. Okay, salamat. George Gargasiran, Aksumbray, hindi naton pagbaligya aton vote para sa hinulsol. Kag dapat according sa aton konsensya. Amo nang hambal ko gani nga amo na ning panahon nga makabato kita kag makabalos kita sa mga politiko kag nagapungko subong nga way naton mapuslan sa sulod sang 3 ka tuig. Na hindi na magpadala-dala pa sang silak sang kwarta, da kag silaw sang kwarta. Kanami kay Sir Alex, kanami kay na-suspend ang pangwarta sang LTO bahin sa Motor Vehicles Inspection System. Why pa na masuspend, sir? Why pas la kaumpisa ang kwanto gro ang namin mo gro nga gin-suspend 6 months ang car seat, mang car seat law gro. Bakal ko na lang ni Anay Puding kag Aros Caldo nginug bakal sa child seat. Lain man na siya mo kag sa registration renewal. Oo, kabay pa kaning na lang ginang duhana kasabad. Sinong Eddie Villacampa Senior, good evening Sir Bry, monitor lang kami diri sa may Calle Oro, Villamonte. Okay. Asis pa ko lanang mahinay, ano ang nagakatabo das Bacolod ak Sumbray? Naga-monitor lang kami di sa Pangasinan. Damo di sir tumbahanay. Oo, damo armas. Zenny Abarte, Sir Evening, ano ang sala sang Gintero sa Barangay 32 guro 32 to, no? Kaluoy man tigulang na to, wala ba sila maluoy. Dugay-dugay pagbalikta mo ng aton topic kay gin follow up ginan aton. Rose Milag Araman, Action J basi maayo mo si Action Hands nga mapaprepara sa Action Erica basi matawgan ha. Vanessa Mayo, Action Bright, pag-greet lang kay Noel Amar of Canada. And of course to my hubby Dr. Mayo of Rochester, Minnesota. TY, God bless Arb and Tio. Salamat ma'am. Roy Bibas, good PM Sir Brian. Wagi ko nagdaog sang kanta kay Ma'am Vanessa Mayo. Magpa-kanta ni siya liwat da kay makantagig ko, no? Roy Bibas, good PM Sir Brian. Pakitamyaw na lang sang utod ko sa La Carlota, Molave nga si Totong Bibas. Thanks and God bless. Salamat.
Rosalina Arellano Espadero, Araman. Nora Villalon, Araman. Rose Milag, Araman. Ana Mandrigos Rob, correct me if I'm wrong, kadto ka sa inyo municipal office, ma'am, and ask sa LGU or CSWD para sa imo single parent card. Okay. Amo nang bot silingon niya. Amo nang gurong ginanamin niya Sir Bry card. Okay, kung ginmuno yala kagina, masabata na. Oy, ang akon nga pinakagwapa nga maninay, Tita Mariso. Maninay Maris dira, kag si Maninoy Marco, dinha sa Dakbayan, San Carlos. Kumusta mo diha in tawon? Ayog suroy-suroy usa, ha, Ninoy Marco, kay kuan tong kuan unsa to gani nga subdivision. Okay, lockdown sa ato, nagmeeting man sila god, sila ra ba, meeting nya walay health protocol. Tiwas daghan kayong nakuan, daghan kayong ning positive in tawon, oy, no? So kabay pa nga okay ra mo dira di sa suroy-suroy diyon, man suroy lami diha, no? Si Maninay Maris or Maninoy Marco, kay pila na ka Disyembre ba wala mikita anay wala koy gift anay. Ang ilang apo nga nga kamagwangan manugwalo na, ang ikaduha manog tulo na ka tuig. Si Malo naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, no? Sige. Ma-relax ko gamay, mabalik ko na yon, ha. Dala na kamo kay dako pasang balita pagbalik ta dugay. Stand by. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na Warden Action Firing Line. Ante sa report action Eric Magbanwa mga kaksyon, Arya. Good evening. Langda kay Maricar Mabunay. Naga-monitor halin sa kay 3080. Halin sa kay 473. Good evening. Brian, ga-monitor lang sa Bata Radyo. Kag FB Angie Castillo Banga Totong Barangay Filisa. Salamat gid. Halin sa kay 4595. Action Brian, amo na ang mga bata sang mga milyonaryo. Daw hari sa dalan, daw inchikman nga mga pudiruso. Partito gurugina sa nagpalagas, no? Halin sa kay 3005, good evening. So Brian, ga-monitor kami diri sa barangay Naga sila Carlota City, Mercy kag Boy Salmorin Store kag Carlos de Los Santos. Salamat gid. Okay, last one, no? 1853, good evening. So Brian, dira sa Washingan sa Talos, ang tubig usoy sa dalan. Delikado sa nagamotor kay kadanlog sang karsada si Duming ni. Okay. Okay, diratod sa kilid nagawashing na da sila, no? Sige lang, basi mabatian sa aton nga alkalde or any
person nga concern or mga individual naton from the Municipality of Salvador Benedicto ang gapang Washington sa may kilid mo, no? Ang tubig arat sa dalang kadto medyo maduludanlog sa nagamotorsiklo. Action firing line. Naga-monitor man sa Sri Matinion Makaksyon, i-check ko lang yung akon nga Facebook, do hindi na may nagagana ho. Basi panahon na ni guro nga mag-ilis na guro Facebook niya ay. Nga daw hindi na ni siya mabuksan bisan nga kuti ko di siya. Naga-monitor subong si Tatay Dolfo, Nanay Jutay, si Banban, Janice kag si Hiple. Naga-monitor din sa kay Baby Biligorio. Salamat gid. Ara man monitor subong. Okay. Sige dali lang. Naga-monitor man subong si Madam Dolores Aquano Ares. Thank you gid, no? Thank you gid sa pag monitor, no? Salamat gid. Naga-monitor man sa aton subong si Jinky Dagia Montelibano Miraes. Salamat gid upod ang iya sini nga Iloy sa aton diri nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, di ko na pagpadugayan dugayon pa, we have on the line Action Eric Magbanwa. Update ini sa tuwa kadalagko nga krimen kahapon diri sa Bacolod mga ka-aksyon. Action Eric, mayong gabi. Action Brian, so far away pagidman sang makabignaton significant development. Ining kaso sang shooting incident nga nagaluntad kahapon sang aga sa duha ka separado nga lugar diri sa mga syudad sang Bacolod nga nagresulta man ni sang duha ka mga kamatayon sang persona. Action Brian. But kahina sang ugtogin balikanta ang hepe sang police station number 8 nga si Police Major Jory Puerto kung ano ang progress kag daraga na sang ila sini investigasyon ang otinisa pagluthang pagpatay una kahapon sang aga alas 7 dira sa may Oroland Circumference Road Barangay Takuling ang pagluthang pagpatay kay Angelica Montalvo 23 anyos dalaga sang Purok Lison Barangay Banago Bacolod City. Action Brian. Based diri sa palayag ni Major Puerto nagapakita nga sa gihapon ang ginatawag nga plano kag ang pag-execute sang pagpatay sa biktima as if nga planuhan sang gusto. Posible may mga surveillance kag ginhimo kag posible may natabo nga pagsunod sa biktima nga nakalapot dira sa may medical plasta hasta nga sa ulihi na consummate ang krimen diri sa may Orola Land Subdivision sa kobinisang barangay Tangob. Action Brian. Nausuno sa kay Puerto nga ti ang suspitsado nga nagtiro nagapati ang hepe sa station number 8 nga hard killer. Ginbayaran kag ang plano ang patyon Action Brian amo gid lamang ini si Angelica Montalvo kag wala na sang iban. Kung iba madumduman apat ini sila ang nagasakay ikalima sang hold upper yadto nga amo ang nagluthang kag nagpatay sa sining biktima nga sa diin isa mo lang ganitong igo sang biktima sa ulo o galing kay fatal kag amo ni ang nagresulta sa isa di kamatayon. Ang gulong na hold up Action Brian daw nagwa lang ini nga secondary nga ti siguro luyag man i-twist guro sang suspect ang investigasyon sang pulis nga ti really ang motibo hold up. But sa dalagan sa investigasyon kag sa dalagan sa palayag ni Puerto sila yan nagapati nga may angot ini sa ginatawag nga love triangle. Considering nga ti ang ining live-in partner sang napatay nga si Angelica Montalvo nga si Merck Carlson Espilon ang may kaugalingon nga asawa kag may duha ka mga kabataan. Action Brian. Diri karon naga-sentro ang investigasyon sa ato sini kapulisan kag may mga ginahimo ng tikang ang atong sini nga pulis nga makatipon sang ebidensya para nga matumbok kung amugid man ini ang pinakadalom nga motibo diri. Action Brian. Kung siling ni Puerto kung lang tawon niya ang anggulo nga hold up, pwede man. Galing ka siya kung mang hold up ka nga, abi nga palaputon mo pa diri sa bahin sang barangay Tangob sa Urula Land Subdivision ta. No, kung mag-mention kita hold up nga, may mga missing items to Action Direct? Ara, kay mismo to ya ang suspekto ya sa plaza palang daan to. Nagdeklara to siya nga hold up Action Brian mo. Okay. Pinangwa ya man lang to yung items to kagagang apat kas ang tatlo ka cellphone to sang mga nagasakay.
sa salakyan sang manaog na to siya sa salakyan nga nahimo inang krimen. Bali ang pagtiro sa biktima. Kung na sining plan ni Puerto nga gusto mangguro i-divert ni sang suspect ang amon investigasyon nga mag-concentrate lang kami sa kaso nga robbery. Considering nga may aragin man niya nga anunsyo nga robbery hold up kung base na sa palayag sang lipin partner nga driver to sa napatay. Ti daw amo na gusto nga ipagwa sang suspetsado but amo na siling ni Puerto nga nagina-explore nila ang posibilidad nga may angot manini sa ginatawag nga love triangle action Brian. In fact, kay nasa uktos sa kay Puerto, inpaidalom na sa autopsy ang bangkay sang biktima kag ginbalikan nila to ang lugar sang medical plaza nga base pa lang nakuha sang CCTV atong persona nga nagpanigilot nga nagsakay gulpe sa salakyan sang biktima dira mismo sa tubangan sang medical plaza sa diin. Dira natabo ang unang insidente nga pag-anunsyo kag pagpalupok sang suspetsado sang iya sining armas lutang. Pamatian ta ang palayag sang hepe sang station number 8 nga si Police Major Jory Puerto. So far, subong ang schedule sa iyang autopsy. In case nga may slug na po dito, subject for comparison siya, ballistic comparison, para ma-determine kung ano may spasi armad. Kung nagamit na sa previous crime ang mga fosil na ginagamit sa iya. Okay. Tapos ang CCTV yung naparitita naman sa investigador dito sa medical plaza. So kung may mahagip dito ng mga footages na mahagip ang suspect ang sunod sa sarakyan, mas mayo. At least ma-identify ta o anong klase suspect niyang nag-iimas ang krimen. Yung pinakadalong din ang motibo so far na establish yung Major? Love triangle siguro hindi. Kung hold up lang kitang niya, may dito pa lang sa medical plaza, nakuha ilang kwarta, mga bilungin, sa katagang naog mo siya. So, ipa-drive niya pa rin kwarto sa kabog, medyo kalayo na. So, may ipan pa siya nga agenda. Maluwas dito sa robbery. Ang target man Major nga patsyon, amog giman lang giniguro ang babae, wala naman sige. Kay babae, hindi mo na naging pusil niya, hindi mo na naging napatay. So ay apat na dapat dito ang victim, tapos ang babae lang yun ang tiruan niya. So ano possibility, Major, ng suspect ginsugo? Anong nantaw naman? Possibly, gun for hire. Dugin po ang hold up ay ang kalabanan niya, ang hold up niya, nagpuwa sa mga bilogin po ng Borotaya na nakatayo rin. Gani? Hindi nagpala, dugay pa. Sequence na siya. So, dugay pa biyahe pa pakabuk. Gani? So, nako posibilidad nga ginplano kini ni Major nga na balas ang suspect nga dito sa makanto ka matambay sa medical plaza. Sigurado na ang tuyo patsyon ng babae nalagin nila. Posible, kung hindi man nagalin ang babae, hindi kang living partner siya, posible ginsunod sa kadaan Major. Oo, nakapatay siguro o may spatter na ammonia siya. So daw ang ginagatukan niyo sa buong daw more on sa love triangle na anggulo. Pag kasi may mga prejudice ng babae o ang living partner niya. O sa ibang pangaman pero ang sa kapaya ako naman nga tanaw ng love triangle ang living partner niya may sawa ang anak ni Locabilo. Okay. So daw ang sa lugar sa tiging tiro ang babae ni white to sila CCTV Major? Ngayon, hindi dito sa may urulan. Alin sa may Confidential Road. So, ang salin sa highway mo, sa Confidential Road, mga 10 meters. Tayo man ang guardhouse sa kasunod dito. Okay. Kaya 10 meters, wala dito matipok ang mga guardia sa sunod. So, in other words, nagwa na isang Orlan subdivision. Wala na sa bukaan na lang isang ilang entrance. Magito ang guardhouse sa division mismo. Ang pamilya siya sa napatay na istorya yun na basi may mga ginbuhat na siya sa inyo, ay man, ano?
Kung may paman sila, may mga revision silang ang ating investigator ni mag-assist. So siya rin ang binibanta o binagbinag kung ano niya para maimuan pa kung proceed na mamotive kung ano yung motive sinisang pagpatay ko yun. Kasi may mabuhat na lang pamilya nga prior sa insidente, kasi may mga threat ni sa napatay ni una nung sitwasyon ba, sir? Action Brian, pursuing na. Sang palayag ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station number 8, Action Brian. So kadako ang tsansa nga mahatagan no station action Eric kana. Confident si Juan si Puerto masulbar nila ini depende sa sa kooperasyon sa pamilya sang napatay kag sining live-in partner sang napatay Action Brian. Dako ginang bulig ni di ko magpati nga tong ang suspect way nga istorya sa sulod kon love triangle may ginhambal gini mo. Ati laban Action Brian amo na nambal gani ni Juan ni Major Puerto nga ginsugo ginbayaran ining tao kay of all people nga sa sulod sa Salakyan nga kasakay apat sila nga abi nga isa lang gintiro ya no amo lang to si Angelica way nga abi nga wala gintiro sa suspect ang driver ang tiya sang biktima ang pakaisa sang biktima nga ara sa sulod sang Salakyan amo na Blackson Brian pero diri daw nag-amat-amat sentro ang investigasyon sa love triangle pero siling ni Major Puerto depende na sa matipo nila nga ebidensya Action Brian kag pwede man na mapamangkot ang live-in niya to nagbato to si Angela nga ang gintiro siya kun ay nagbato tingagin lothanggid amo na gani Action Brian nga hindi na ni siling padasiga ang investigasyon mo kay kabudlay man nga padasigon sa pulis nato ang investigasyon nga in the long run kung mapinasakay kaso ang ebidensya bla hindi mabugat Action Brian kulang di amo na gani nga siling ni Major Puerto sa bisan sa hinahinay lang investigasyon bla importante tayo yun base pa malang mabinggo nila ang pinakamadalom diri nga motibo sang insidente sa pagpatay kay Angelica Montalvo Action Brian no? Sige lang kay ginasunod naman ni tukibaw naman si Major Puerto sa dalagan sang ila sininga investigasyon Action Brian now sa ilotaya sa kaso naman niya sining 62 anyos nga senior citizens nga nagintiro man kahapon sang aga nauna-una na ning kaso ni Montalvo nagsunod din ang kaso sang ginluthang napatay nga mo ini si Rami Cientos alias Girom no 62 anyos taga Purok Everlasting Barangay 29 batang insidente kamanduduma sa Tabatamate natabo ini sa may Purok Maralusan Barangay 32 adjacent lang sang barangay sa diin naga-start ang ining suspect ako nining biktima Action Brian no now sunod sa kay Police Major Ramirez Aruna naman niya ang hepe sang station number 1 di daw wala pagin sila sang klaro nga identification no ari mabulobodlay ini ati ang guwas ni vlog pangita ka sang dagoms de kami bla mo ni sa kaso ni kuana ni Montalvo pangita ka damang hindi man tig dalamang mula gani nga temo sining ko lang ati hangkat ini sa atong mga kapulisan mo ginbunyagan siya ginbunyagan si Puerto ginbunyagan si Saruna nagsabat-sabat lang kaso Action Brian ikon sa interview ko pa kay Lieutenant Japi daw isolated case mo lang ini sa time niya ni Juan ni Placido pwede sa time ni Colonel Viñas daw damo man to kaso mo na pinatsanay man po sa time niya ni Colonel Placido daw amo pa lang ang duwa ka kaso nga daw nagsunod-sunod gid no now Action Brian sa kaso yung pagpatay kay Sweet Asientos ang ambal diri sa ato ni Major Saruna Jackson Eric nga mo diri daw laban-laban guro kasi sa pagka-asset sa NBI ni Sintos no base pala may mga information nga ginatag si Sintos sa NBI way takabalong nagresita sa mga positive operation abi aksubay kag ang mga gin-operate sa to sa NBI sa naging asset si Sintos base nakabulig dako sulbar sa kaso bala kag ang mga suspect na dakpan base nagtumar bala ka init way takabalo base nakagwa sa prisuan unang plastada pag balos bala Action Brian taga mo ni mga bulubog at mga motibo nga ginauso isang station number 1 sa kaso ni Sintos Action na Brian kahit ito wala naging man sila gid sang nabalaan mo nga kahit mismong pamilya sang napatay
Kasilingi nga wala niya kontra kuno ang napatay mo. Da mabuot man na sila nga lugar. But mo ni subong nga ang sentro daw aris adto sa iya nga pagka-asset sa National Bureau of Investigation. Ang masubo lang di kay na kay nag-request ang pulki patopsing bangkay ni Sintos. Wala tana nagpasugot ang asawa. No? Wala pasugot ang asawa ti siling ni Major Saruna tani isa ini sa mga ebidensya nga kinahanglan ta mapapakod pal kaso kung ikaso gid man nga ma-identify ang suspect. Galing kiti on the other hand ginarespeto man ni Saruna ang desisyon sa pamilya nga hindi nila pag ipa-autopsy ang bangkay ni Sintos Action Bryan. Pero ang pinaka-latest nga natipon nga mga ebidensya sang Soko maging palabot kay Major Saruna, mga 16 gigiling kapasiyo sang 45 Action Bryan. Grabe ba? Oo, 16. Kapasiyo sang kalibre 45 ang na-recover gito sa crime scene, no? Plus ang 4 kabalas ang kalibre 45. So, ang fatal nga igo sa biktima, amo gito ang ginhalina sa kamatyan niya, amo tong sa ulo, Action Bryan. Pila kikili pila section Eric Liwat? Ang pilas way patugid actually, at tani sa sinitani nga planong autopsy bla. Drambalaan. Tani mabalaan ti, ano mo kay pamilya, di mapasugot mo. Action Bryan, kag ti, pulis ka na mo. Correct. Mo to gani kinasili ni Sir Saruna nga ipa-execute sang affidavit of non-interest ang pamilya para nga may kasiguruhan naman ang pulis wala yan ang pasugot ang pamilya in spite sa ilang pangabay nga ipaidalom sa autopsy. Sili ni Saruna ti respetuhon ta madam ang asawa abis na napatay ang inyo desisyon nga hindi nalang pag-ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang napatay nga si Sintos. Dari ang palayag naman sa hepe sang station number 1 sa interview sang Action Radio si Police Major Ramil Saruna. Dahil na no? Kaya daw dalan kita sa Bryan, no? Kaya daw ang akon nga pagpislit daw sala, no? Dirita sa usto nga pislit sa piyak. Dito gid sa inablangga puswit dak. Kay ari si Major Saruna. Actually, Eric, halin to dito ang investigador ko sa Tubang Balas na may CCTV nga palay. Pero pagkanto naman to wala pag ito ang tag-iya nga ano. Kaya maghatag kami sa amon kopya ng CCTV footages. So, nang ulat na kami ang investigador ko nangita man lugar kundi ng possible exit na may CCTV man para at ma-identify na tunto sa lakyan kasi para may conduction sticker or plate number. So, ang pamilya, sir, kamusta ang operasyon sa pamilya sa napatay? Actually, ang pamilya, ang asawa sa biktima, ga-refuse to siya ipa-autopsy ang patay. Uy? Ga-refuse siya. Tapi mahal na to naman sila nga siyang refusal. Refuse to conduct autopsy. Asa ka nag-refuse ang asawa nga i-autopsy ang bangkay sa biktima? May nabuhat sa sang mga information sa inyo na base makataglit sa investigasyon nyo? I mean, why ni threat ang biktima prior sa incidente, Major? According sa iyo, wala mo sila threat nga napaton. Amo lang ito ang subay na po nga lit nga pati pala may saan sana sa pagkatag pala niya information sa mga law enforcement agencies. Okay. Dati nga ma-record ni previous video yung pag-check? Dari sa Station 1 wala. Wala sa mga records sa ibang police station, Major? Amon gid-check sa buong kung base pala may mga records niya sa ibang nga police station ay patawagan ko na itong ibang nga police station para sa record check sa iya. Ang lang ginibot, Major, it seems nga daw may kakikid ang suspect na nagtira. Ito yung damo, kita ba yung recover? Yes. Amo din ang nagawa man sa naman sa investigasyon sa mga pertigil kaya sa aking sa kadamo sa 25 footages niya na recover naman sa crime scene. Pila kito tanan kabilugan, Major, na recover git? 16 ka basiyo. Iya ka? Grabe. Caliber 45 to, nga bala. May slug ka mo nga na-recover, deform? May 4 ka slug. Sa iko sa biktima, Major, na-check nyo na na yung weapon? Bali, ang fatal niya sa ulo, sa lawas. Kaya kadamo kita ito sa lawas niya. Ano nang possibility, Major, nga masurbar na rin kaso?
Ang ano lagi sa Montre, ang CCTV kag ang mga witnesses nga nakakita pala sa insidente nga naghatag informasyon sa amon. So dako kung sirang posibilidad sa dalaga sa investigasyon yung nga may angot nila sa pagka-asset niya. Ikaw amon siguro na ay kinsalingatan naman makuha naman sa cellphone niya pero wala gid ginkuha gid daw sa mga suspects. Ako na mo sige lagi sa suspect ng cellphone. Yes, gindala sa suspect. Sige. Anyway sir, ako confident ko nga masalubar niya ni kaso hindi sa pamilya. Oh yes, amo lagi na itong action Eric, no? Kabulig lang din sa pamilya kay sa mga mga insidente. Bilang action na Brian, si Police Major Ramel Saruna. Grabe, no? Atong cellphone ko sa biktima, ito tali pagkakulit ito sila investigasyon. Okay, may gatawag to gali sa iya antes sa ginuthang. Oo, galing kay kindala sa suspect. Ay, okay. Sige ko ni kay Major sa Rona. Sir, pa siya nagtawag to mo to nagtiro sa iya. May posibilidad, gid. Oo, kay niya mo gani action Eric, ito tani, ang amon to tani nga tuyo, man nga makaon ng cellphone, galing kay nadala sa suspect. Ito yung tanda mo tong suspect mo. Eh kung siya man to nagtiro sa biktima, hindi, at least hindi makita eh. Ako may ngalan, hindi man to sa cellphone action Brian. Actually, ang apo to doon na tiplang na kwanto sa kapo, may namuno to siya nga pangalan, galing kay hindi talanggit pag-imuno diya. Ate, okay, ang polis ka-coordinate mo sa pamilya. Doon nga kung basihan mo nga nag-review sa pamilya sa ipotopsy, tika do lulingod na sa daw uncooperative mo. Ate, isa na nakamo, amo na ginang action na Eric, hindi ka pa makadto, abi? Gani. Okay, amo na tani, ang isa sa mga ebidensya nga ipresenta sa korte kung mag-file ka kaso mo. Ang post-mortem la, bilang igo, di ng igo, anong kalibre sang armas lutang. Muna bla, galing kita mo na, ang pamilya, way nagpasugot eh. Siling ni Major Sarona, hindi taman sila action Eric Paporsa, kasi ilaban na diritso. Demokrasya man ang atong sinihinga gobyerno, galing kita mo na bla on the other hand, kami nga polis na katinguha, pero kung ang pamilya medyo malagana, magkukuberar, huwag kita mahimo, kundi masunod sa gano'y. Ate, right gina nila mo? Oo, ilaman na nga right. Amo to tani action, Brian, ang cellphone to numero 1, makabulig mo. Ikaduwa, amo to ang ginalatunat nila nga tuktan sila sa tagiya to sang CCTV, malapit sa lugar kagintiro ang biktima, kay base kung nakwabla ang conduction sticker or if not, base may plate number to blang inubang nga pula to. Maging sakyan to sa suspect nga nagtiro bla. Ang station number 8 nga kaso ni Montalvo, depende man to sila sa CCTV, man to sa medical plaza mo. Palo ka sa mga mga kaso, action Brian, bisa ni kayo mismo kung obserbaran mo na, nakatako sang bulig sa CCTV sa mga kaso nga masulbar mo. Galing kiti, may mga CCTV nga way giligalalandar, dumduman mo tong pagpatay kay Anay Kapitan Mawi Wilar. Ang CCTV ito nga ginbutang sa gym to o pantakot sa ilaga lang to guliya. Kung may CCTV man, buron pa. Buron pa? Oo. Ngayon namin ang CCTV, mga HD lang CCTV ba? May biga may tisi mo. Bisan buhok kabuli mo, kita adong lakon. Kadlagan ka. Kali kita may ibang nga negosyante nga piguton mo. Yeah, correct. Magbakal bla CCTV o sa negosyo na ginilang protection ko sa to, hilak mo magbakal. Gani man. Diyan mo na tanay ang mga CCTV, pwede ka ako gini mabulig sa pulis natin sa investigasyon mo. Kaling kiti ko may CCTV, giman na nga buron pa nga way kakatumar may TC, tiko dito, pisa daw mutayan ka ba? Pero kung naka may TC ka, do makitaan man, no? Masanag na, no? O, dito ka kung ilan sa activity. Anyway, kiti kasi action Brian, tama na. So, sige lang kayo siling ni Major Saruna, kag ni Major Puerto, way maninilagin ang tatan ng kaso, whatever development taga pulo panoktok patadira sa ila siling opisina action Brian. Amo nang ambal tablang pulis dito ni mabasol. Dito ni sila makita nang nga effort ginahimo nila ni ang ebidensya lang gining kulang kay kung may mga ebidensya lang ni sila, ma-file gini sila kaso obligation na nila. Tapos ang action Brian na balok ka sa mo nga kaso, hindi mo lang basta-basta man nga palasigon mo. Kabudlay mga alahon mo ni nga wala ka mo lang sa makuha ebidensya nga bakod bla. Kagway kay Lagson. Oo, hindi magpaya ka na kung kaso ka madismiss mo ako di pulis gyapon. Gusto gid. Mo na bla ti kung isa may mga kabudayan ang pulis but sa ilang part ginatanaw to man nga ginatingwaan man nilang tanan nga masulbar kati maka-apekto man ni sa ilang nga gratawag nga crime statistics mo. Kundi masulbar kundi mabutado sa crime statistic na unsolved kundi makabuhin sang ila maayo nga performance sa Brian. Kag kung damo sila na filean kay na-solve nga kaso, gadugang man as sweldo nila da.
Kagwala po sila kapoy po mabulong ni Jackson Bryan Yes. eh. Di ba? Inablang mambal kay mo yung solve gidya kag napalipay mo yung publiko blay action ni Reka. Oo, bisan gapula bugtaw kada usisa in the long run na mapahal mong kaso kung mapasakaan mo ang kaso mga suspect. At least ikaw nga investigator, ikaw nga IP, medyo halug-halug man sa kwason mo eh. Yes. Bisan sa pagpaninguha nyo, ginapatawan nyo, ginagastuhan nyo, and ang resulta maayo, masolbar ang kaso kung dinami, bla. Muna kayo sa ang atong kapulisan nagadepende muna kayo sa ginatawag na availability sa ebidensya, Action Bryan. Sige, kung ano pag-iba na developer, wala man talaga unta tutok sa sining duha ka mga kaso. Report kay ka sa BCPO, una sa balita, una sa aksyon, para sa Action Firing Line, Action Eric Magpanoy report sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat sa pag-update with Action Eric Magbanwa. Duha ka mga big time nga mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Big time pero hindi manami nga balita. Kiti pinatsanay iabla, na? Pinatsanay nga balita diri sa syudad sa nga Bacolod mga kaksyon. I believe nga ton sini nga kapulisan niya gahimo sa tanan nga mga tikang. Kabalaw na nisla sang proseso, protocol, ang SOP dira tanan-tanan. Tikon way kagid mo failan kaso hindi man nisla magpatuga-tuga da. Action Firing Line. Kuplitohon gid nila. Sige, gaan ta sila tsansa kag ila ginaya trabaho obligation himuon na tanan-tanan. So kung mayara sang way naga-cooperar man luya man ang abaga nila. Action Firing Line. Las 8:36 sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik naton karon damo pa kita balita nga gin-preparar para dira sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ako si Alvin Pereras naga-monitor man, salamat gid. Sir Alex Montesa, Sir Eric of the Nine naman ta karon sa paurok-urok mo. Yes. Rex Gutierrez, Action Bright, good evening. Ano may LPA daw damo ulanhaw? Wala LPA daw kaamihan lang gid gyapon. Bugnaw naman nagaling aton nga pakatulugon sa mga gabi. Ligaya Osorio, good evening Action Bright. Tamiyaw lang ko da kay sa Mr. ko Idoy Osorio, ga-monitor gid sa siya dira sa Nabalian, Minuyan. Wow. Si Mylene naman niya Usano, good evening Action Brian Morden, watching here naman Dalagan. Taga Mandalagan si Ma'am Mylene. Every night lang to ka na ma'am ha. Buksan mong radyo da ma'am. Thank you gid. Desiree Cahudo, good evening Action Brian. Tani masob na ang kaso kay Sis Montalvo. Kag madakpan ang mga nagpatay, mga pumuluyo sa Bacolod tani matudlo nyo ang suspect. May nagapangayo bulig diyo. Robbery hold up with homicide equals love triangle, Sir Bry. Tarat kabalukat tanan nga mga anggulo, ang mga pulis tanan nga anggulo gina investigahan nila, no? Para madakpan gid. Suset aluna naga-monitor man Joe Ray Montiliano. Maayong gabi naga-monitor from Barangay Vista Alegre. Armando Saison Guevara Jr. Magandang gabi Sir Brian. Naga-monitor kami diri subong sa Quezon City. Hidlaw man ako sa mga balita nyo Sir Brian. Wow. Kada gabi tutok lang kay puno kita sa balita diri. Romy Agsam naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Lynette Compania, nagapamati man sa Granada. So, salamat gid. Jonalyn Chua, Ede Villacampa Senior, updated si Boss Nonoy ba? Yes. Budji Hakara, Action Bry, ang mga manhole cover sa Lupisay na kadelikado kay may mga dalagko nga buho. Kag delikado sa mga motorsiklo. Ay gali, sige i-check ta na abi. Kuhaan ta na litrato. Basi maka-provide ka litrato, sir. Pero anyway, sige, palantaw ta na lang tawon ta na da. Daniel Ravena, good evening, Sumbray. Nag-monitor lang kami din sa Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City with my son Jacob. Thank you very much and God bless. Salamat. Bong Billboards Jr. Araman, stay safe. Aldren Esteves Faviala sa Sipalay City. Good evening, Sobray pa. Shout out sa family Fabiala, Esteves, Limco, Octavio, ilabinagid kay nanay ko nga manog tulog na. Sa Thanks Action Radio, ba matulog na si nanay. Si Ana Mandrigos Rob, supta lang sa ila diboser para milyones na imo nga utang sina sa imo ihada ihado.
Itsakto gid na makabakal na sila balay kay dako na sila dako naman imo utang ausus. Sige. Dennis Richard Timoruma, gin-report ba si account mo sir base sa pangilaw mo to gina? Oo, nadula lang kalit action J. Ang account kamal dito, kinawat na naman nila ho. Kabay pa nga mabalik lang ni pareho sa nagligad o kapila na hindi katabo sa akon. Oo, nag-inano ni sila. Alex Montesa, pinatsanay by Sir Bry, padayon pa sa 2022 hasta si Pacquiao wag na. Si Tumboy hindi na sa manok nga pink na lang nga pula. So yung manok nga pink nga pula nga tumo dyan. Noel Amar, Sir Bry, budlay ang live sa Bacolod. Ako na? Sige. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Action hands, duha ka batch tong tira mo no? Ate, sige, salamat. Isa lang. Ate, sige, no problem. Last 8:42. Manamyaw kita na sa mga utod na to na. Sir, yung gabi, mangkot lang ko tani kung wala na renew ang lisensya sang last December 2020. Nag-expire na, hindi man kami makalakat LTO San Carlos kay hindi man kami makaagi, sir. May extension bala for renewal, sir? Salamat gid kabay pa nga mabasahan mo. Ang renew pwede gid ka mo makaparenew. Kung expire na siya, may balayran na kabuda pero gamay lang na katamang balayran. Action Firing Line. Kaya wala sa extension ang renewal pero pwede gid ka mo makaparenew. May gamay na siya nga penalty. Gamay nga penalty ti normal gid ina, na? Sige. Good evening, sir. Kay Nono Miraballes, naga-monitor. Good evening, Action Bry. Ginatamyaw ko akon bata Roy de Los Santos, sang Barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. Okay, sige. Good evening, Sir Bry. Lihog tamyaw sa Barangay Kodkod, Family Morden. Oy, parinti ko. Si Albert Sinesa, Albert Sinisa, kag duwa ko kaapo. Ang gatamyaw, asinong Cecil de Los Santos, ang purok Binuligon, Handumanan. Bati, sige, salamat gid Rasinya, na? Last 8:43. Action Firing Line. Try ko nga lang boton section Marlon, bisan isa lang ka balita subong nga gabi mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Ang balita niya gikan sa Kapitolyo Provincial, na? Okay. Sige, nagsabat na tani sa aton si Sir Nicolas Gomez pero pabasanta na lang niya. Kaya medyo alang-alang na ta sa time. Ang COVID-19 sa San Carlos toho, may ara sang lockdown nga isa ka subdivision bangod sining pagsaka sang numero. Action Firing Line. Na-check na to section Marlon kay tani ang Negros Occidental subong medyo nagaamat-amat man tani nubo ang ilang sining number cases sang sang COVID-19 pero may ara pagyapon niya nagadugang-dugang man, no? Sige, check na ara section Marlon Action Marlon. Okay, sige. Area.
Ang Negros Occidental subong 23, ang Bacolod 6. Sige. Actionance, medyo lang alang gikugro sa oras Pabasanta na lang na kay may 2 batch, may 2 pa ko ka batch nga nabili, no? Sige. Action firing line. Dire na lang ko sa isay ko ni gamay ang nagluntad balang ang nagluntad lang nga may isa ka police chief master sergeant nga from Negros Occidental Police Provincial Office na nagpositibo sa illegal drugs mga kaksyon sa drug test ni. Action firing line. January 19 nagpatigayon sang mandatory random drug testing, no? Random drug testing ang kapulisan 32 sila kabilog. And pagwa sang result, bauti siya may ara gid sang presensya sang ginadilian nga droga siya bu. Action firing line. Tiway pa nagduha si Brigadier General Rolando Miranda. Ini siya ang gilayon ginpa-report dito sa Pro 6 mga kaksyon, no? Ginpa-report siya dito, gindisarmahan kag ginpaidalom sa husto nga proseso para mahibal-an gid. Ginpakuhaan liwat sang samples na naman urine niya dira ipaidalom sa confirmatory test mga kaksyon. Action firing line. Tikon mag-positive pagin siya dira tiway na mahimo, no? Ini siya ang pagafailan sang kaso administratibo. Action firing line. Ti kaluluoy bla, no? Ti magluwas sa iya may una pa to nga korporal from Negros Occidental. Ti ato na-report na naman to sa inyo nga ang kaso ti inog-file na gito ya administratibo. Kay ti maybe bisan gurong explain abi sang sa sining mga pulis daw hindi gid mabaton-baton gilayon sang nagapatigayon sang investigation. Action firing line. Ti pag-abot diri ni Miranda pag-assume niya sang office diri sa Pro 6. Nadumduman ko gining isa sa ginhambal niya amo ang internal cleansing mga kaksyon. Action firing line. Limpyuhan ang kapulisan. Limpyuhan ang nagahimo sang katuntuhan. Gapanglaga sila gani sa mga sa mga illegalista. Tapos sila mismo number 1 nga nagausar man. Action firing line. So amo ning resulta. Naulat-ulaton tani kay halos bulan si mana ginakibot ang mga kapulisan dis Negros. Wais lagi na pabalo nga magpatigayon sang drug testing or drug test mga kaksyon. Ti ala sigihan nyo gida. Action firing line. Kanugon lang gid sang inyo sini nga profession, no? Pangabuhian nyo na mo. Long term na natani, long lifetime. Nga pangabuhi bla nga inang desente, no? Kag inang amo ning ginakwaan mo ya source sa imo sa nga income nga ginabuhi mo sa pamilya mo ti maguba pa just because of gamit-gamit sa illegal nga droga. Action firing line. Sige, no? Ihulat-ulaton tama ni sa Police Chief Master Sergeant kay niyo. Kung ano gid ang resulta kon ang confirmatory abi positive man at disgrasya gid. Action firing line. Ang tanan nga mga benepisyo mo madula gid mo, no? Madula. Kaluluoy man, no? Kanugon bla, no? Ginahuna-huna ta lang nga ang pagpakapoy bla hasta ka nag-amo na ang imong sitwasyon, hindi mo mapuslan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Cellphone Plus. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sini nga Facebook. Noel Amar, Sir Budlay, ang live sa Bacolod, how damo naging patay how? Maria Ko Araman, naga-monitor. Jin Oy si Sir City Homes. Ramona Azero, Barangay 35. Ami Agustines Varon, naga-monitor sa Kalumangan. Tamyaw lang da kay Elmer sa Kalumangan. James Diquito Herrera, madamo na dira ang nagkalamatay sa Bacolod nga unsolved nga kaso. Kinanglan ang full blast sang pag-install sang CCTV nga ang brand pareho sang gin-install ni Isko Moreno sa Manila. Otherwise, ang pinatsanay dira hindi gid matapna. Secondly, may ara man ang aton kapulisan nga gun ban drive tungod malapit na naman ang election 2022. Pwerte gid na ang patsanay tungod sa local politics. Rivalry sa pagka-mayor kag barangay kapitan. Diri sa Bacolod, kung politika ang paghambalan do, hindi masyado gakatabo diring pinatsanay. Sa mga gwa sa Bacolod, amo na diya. Kaya Bacolod do ka mga professional gid sa mga kwan,
sa mga politiko. Di wanis nagasapak sa pinatsanay, pero hindi tabalaan. Init yung politika. Si Marlo Jocades, mga kaksyon araman. Lilia Taton, good evening. Rewind lang ko karon na dula akon internet. Ay, kanugon. Pwede gid makuha na. Pwede gid ma-rewind ba. Si Sir Dennis, sabay gin report ba si account mo, sir, ba si sa pangilay mo to gina. Basi nakitaan lang ako nga pula pangilay blaw amalyari mo ay. Di way man ko may gina-post nga mala hindi sa akon nga account ni. Oo. Sa account ko nga mal dito puro lang na daga na iya pakadlaw. Pero nga ang ginahingabot nila ni Permilia ni kakuting ako ni nga account nimo kikibot gid ko ni bla mo. Subong Facebook user na ho. Oh. Hindi ko sinong ga-report. Nga gina-report yung akon account. Oh. Kung hindi ka mo nga nami, anti pwede nyo man na i-block nyo ko da. Oh. Sir Bright, ane, kanta kaliwat sa EFC, hidlaw, mantas ang voice mo. Ay, aragay. Sige, pa-contest ka bala, sir, may premyo. Sige, relax ang ko gamay, ha? Las 8:51. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't just throw. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 SARS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawara. Maricel Mirasol Flores, I'm sorry, Action GMA isa pa ko galian, no? Life Extension Vitamin D3, no? Ang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sang immune system. Plus pagid sang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3 mga kaaksyon, ha? Produkto nga importe dalhin sa ibang nga pungsod gindala diri sa Pilipinas and diri sa Tonia sa Kwan sa Bacolod kag Negros Occidental mabakal sa bisan diin lang nga mga butika mga kaaksyon. Magbakal ka mo dapat may Awad Tulitong Yulo sang Barangay Villamonte. Kag kay Congressman Stephen Paduan, no? Salamat gid sa pag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. May naga-monitor man sa Vista Alegre, while lang nagapakilala. Dagrasol Flores, update mo ba si ang FB account mo, Sir Bry? Check ko na karon kay ginkawat ang akon sining maldito nga account ko. Armando Saison, nabasa ko na, Neo Saison. Action Bry, good evening. Shout out lang kay Nat sa Food Panda. Nga gaulan, pasilong naton. Pasilong, digin magsulay, bausus ko. Emma Alcuela Curlstrom, nagamonitor man sa Sweden. Andi ko malambutan, pasensya, pabosanta na lang, ha? Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Cantong, no problem, good nong Marlana, anytime. Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar and Action JM Bikin ng aton sini IT expert tonight. And upod baraton sa News Center Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nag-monitor gid si Warlito Malayang Jr. na sa Manila. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid magilibati tabwas sa magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!